Sa number 5, vaccination cards inikinahanglan nga i-require sa mga graduation ceremony. May report si Nico Delfin. Kadamaan sa mga private schools nga nakauna bukas ang klase ang nagsugod naman sa ilang graduation rights karon nga bulan sang Mayo. Kaina, madamo sa mga graduating students sang St. Joseph School Lasal sa Barangay Villamonte ang natigayan nga nakabalik sa eskwelahan para sa baccalaureate mass nga ginsundan sa ila face-to-face year-end transition rights ukon graduation ceremony sa sulod sang school campus. The feeling, the mutual feelings is between us and the parents, the students, because they're very excited of this face-to-face event this school year. After 2 years actually that they have been waiting. Pero limitado lang ang mga tumalambong bisan wala na gina-require ang vaccination para sa mga graduating students. Virtual naman ang masaksihan nga seremonya sa ilang mga ginikanan nga mag-a-attend sa graduation. But this time, we only have our completers here in the Civic Center. Our parents will be occupying the other side of the Civic Center, okay, in the badminton area, and the rest of the parents will be at the classroom. They are also given the ticket to one parent per child or per student will attend, and that they were going to view our live streaming via FB page. Suno kay Dr. Edwin Miraflor, Officer in Charge ng City Health Office, importante sa mga bulutuan nga mag-coordinate sa barangay kag sa Emergency Operation Center para matigayon ang ila graduation. Bangod hindi man required sa Department of Education ang vaccination sa mga attendees, dapat gihapon mapatuman ang minimum health protocol. Ang gina-require lang nila is fully vaccinated ang mga school personnel nga nasa campus during the activity. Some schools have taken upon themselves nga i-require ang students with their vaccination cards, also the parents. Pero minimum lang gid amo na the school personnel should all be vaccinated for the face-to-face activities. High school kag collegiate schools pa lamang karon ang naghinyo sang approval sa EOC para sa mga graduation activities sa idalom sang Alert Level 1 sa Bacolod. Nico Delfin para sa DGCast Negros.